Mayong gabi inyong tanan, no? Mayong gabi sa inyong tanan, mga idol, ma'am, sir, mga guys, magandang gabi po sa inyo lahat, no? Sa buong Pilipinas at sa buong mundo, dahil may mga paparenti tayo, mga pamilya tayo doon at saka mga kaparentihan. Yes, mga guys, no, diri sa Pilipinas, no, diri sa atoa sa Pilipinas, may bagyo, mga guys, no. Kuha na lang, mga guys, no. May ara lang pud ko ano sa inyo, no, i-share sa inyo bang kanang kamo nga mga nagapuyo sa mga dool sa mga pangpang o kun sa mga pilas nga ara kamo sa pilas ga star, halin lang kabudaanay, no, kung pwede ka mo kahalin, lakat ka mo sa mga area nga inang daw hindi man delikado, no. Sa mga kuan ba, sa mga naka-star, sa mga pilas, no, ibabaw pilas, sa mga pangpang dira, no, ang mga pamalay, palihog nga ano man kamo, no, balhin kamo anay sa mga area man nga mga maayo, no, kag malayo sa mga suba, sa mga sapa, no, nga hindi man kamo madelikaduhan, no. Akon balisir ko na sa inyo para man nga medyo ano lang, no, likaw lang sa nga delikado bala, mga guys, no. Gani halong gid kita tanan, no, kay wala ta kahibalo, base kung magkaladagdag bala, no, ang mga pamalay nga ara sa pangpang, no. Yes, mga guys, no, ginatamyaw kamo sa mayong gabi gid sa inyo tanan, kay daw sa pananaw ko concern ako nga aman, hindi kay daw concern gid kay nga wala ta kay malo ang mga naka-listar dira, mga kaparentihan lang, no. Kung sa bagay tanan kita parenti kay isa man lang gihalinanta, no, pero sa mga kaparentihan naton, sa mga lain gid man nga medyo may ara ka nga simpre may ginapanumdum ka nga dugo nga nagapanaray tayo sa imo, pero ang matori sa man lang ta. Pero ang ako na ginano sa inyo man, mga guys, no, lahat kamo, no, sa mga idol dyan, kung may bagyo sa inyo, likaw lang kamo sa mga lapit sa mga idalom, sa mga taytay dira nag-star, o kung sa mga higad sa mga suba, mga pangpang, mga no, lalo na sa mga planudo nga ginatiniran gid sa mga tubig kung magbaha, no. Akon encourage ko kamo, o kung ano man kamo nga malikaw lang bala sa disgrasya man, kay hindi ta masiguro isa man lang ni lawas ta, no, ang aton gid nga atipanon lawas ta, no, kay amune nga kasigi ulan daw gapati ko nga ang labi na dira sa siyudad sang Kabankala, no, daw wanagid kagapon nakita ko ang motor kag mga tricycle gasalom na sa tubi. Butsing kanon dako na gid ang tubig dira ti hamat sumursubong, no, kay ti sige ulan, sige gid ulan, no. No, kung ako na ano sa inyo, mga ma'am, sir, kung pwede sa mga ano kamo abe sa mga area nga like mga hilamunan na dira kay daw bukid-bukid gawa, dira kag malayo na da sa layo gid kayo sa tubig, no. Yes, mga guys, no, medyo halong man kita, no, sa mga lalo na sa mga kaparentihan ko da, no, bisan sa buong Pilipinas, no, kung diin man nga mga bagyo ni subong, mga ining bagyo ni halong gid, no, hindi ka muna halin ka muna anay sa mga pilas nga ginaistaran nyo, no, basi kung ara pa ka muna sa mga pilas, higad sapa, higad suba, kinahanglan likaw gid, no, kay ang tubig makabuhi pero makapatay gid, no. Yes, pareho sa kalayo man, ang kalayo makabuhi pero makapatay gid. Yes, mga guys, basta hindi maayo nga paggamit or mga emerensya man, no, hindi naman masiguro may araman emerensya mo, pero kinahanglan tagid, mga guys, na maghalong kita tanan, no. Akon ginaano ko man na kung sa bagay hindi man ko parenti ninyo, no, pero sa mga hindi ko parenti kansen mangyapon kasi pareho kita nga tao, so maghalong kita maayo, no. Mga pamilya ko, no,
lalo sa mga pamilya ko dira sa mga parte Karulan o kung diinda nga mga parte diri sa Pilipinas kay subong bagyo no daw matsagang ko spread gid ang bagyo no. Spread gid ang bagyo galapta gid ya. Ti halong gid kamo no hindi anay magtinir sa mga igadsuba kun ara makabuda kay listar sa mga pangpang no kay ang duta di ta masiguro basi mas light man simpre hasta balay magkala dagdag mano halin sa pilas no. Yes mga guys no, yan lang mga guys, halong lang kita na ipangamuyota nga ang ining ulan ni ining bagyo ni madula ni dulaon sa Ginoo. Yes mga guys, akon ginaampo ko nga kabay pa nga madula ang bagyo. Yes, dahil maka masama kung magsigi bagyo no. Ay kinahanglan naman ang ulan pero hindi lang kay bagyo no. Mabuti lang way hangin, wala tadiri hangin. Kabay pa nga wala gid hangin no. Kabay nga ang ining bagyo yan po ta sa Ginoo nga matunaw gid no, matunawon ang bagyo. Kung pwede subong matunaw siya, tunahon siya sa Dios no. Kay di damo ta mga kauturan nga ara sa mga igadsuba, sa mga pangpang, kundi na kay listar no sa labi na dira sa bilog nga Kabankala no, ang inyong mga kuan dira no establishmento daw ginasulod na sa tubig no. Di kinahanglan ka buda mga ma'am sir, ginatamyaw kamo sa mayong gabi kag halong kita tanan. Amo lang na mga guys, kabay pa nga ang Dios magapamayag sa aton kag dulaon ang bagyo kag kabay nga kita pakamayugid sang Ginoo sa tanan nga panahon or in forever. And God bless us all and I love you all.